Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabagusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Hulyo 23, tuig 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang iyo balita Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. NPA ginpakamalaot ang ginaligar plano nga pagpamamba sa militar sa Northern Negros Natural Park. Baha Coordinating Council ginaduso nga ipatukod sa syudad sa Bacolod. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, mga Pinoy sa Libya ginapahalong sa tunga sa mga protesta. Hagna nga nagapabakod sang OGCC ginveto ni Presidente Marcos. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06, detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP. Pakamalaot ni Juanito Magbanwa ang spokesperson sa Negros Island Regional Operational Command sang Apolinario Gatmaitan sang New People's Army ang plano sa militar na ginaligar bumbahon o kung ang Northern Negros Natural Park. Sa aligasyon ni Juanito, pagi sa impormasyon gikan sa Rose Jean Pelle Command sang NPA North Negros Front, gin-aligar nga ginamanduan ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte ang 79th Infantry Battalion nga bumbahon ang lugar gamit ang AFP's aerial assets ang OV-10 Bronco kag A-29 Super Tucano Bombers. Bangod sini nagakabalaka si Juanito sa posibilidad nga basi maguba ang palangabuyan sa mga mangunguma kag iban pa nga epekto sa tiempo muerto. Nagapaki si Juanito nga luyag lamang magpasikat ni Pasaporte sa bago sini nga Commander-in-Chief kag sa nagahilapit nga sona ni Presidente Bongbong Marcos Jr.
Sa kaangot nga balita, nagapati naman si 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga nagahimo lamang sang istorya si Juanito Magbanwa, ang spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command sang New People's Army. Suno kay Pasaporte, wala sang kamotoran ang ginpahayag ni Ka Juanito sa baylo, ginalikaw nila ang issue para makakuha sang suporta sa komunidad bangod nagahuyang ng ilahanay matapos na dismantle ang Northern Negros Front ng NPA kag naaresto ang pila pa ka mga matag-as nga leaders ng NPA. Dugang pa ni Pasaporte, may weapons capability ang AFP sa paglagas sa mga rebelding NPA. Rason nga nagapanawagan man ini sa grupo ni Ka Juanito nga magsungka na lamang kag magbalik na sa sabak sang gobyerno. Nasigit ko na tabalogin sila maglubid sa istorya, listing of facts para makagain ka support sa mga kumuluyo and alain pa ang atong tropa para naman sa moral man nila, no? Ang kabahin sa pagpahayag ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Sa dugang pa nga balita lokal, plano ni Councilor Vladimir Gonzales ang chairman sa Committee on Urban Poor, Housing and Resettlement nga magdihon sang isa ka resolusyon nga nagahingyo sa alkalde sa pagtukod sang Baha Coordinating Council sa syudad sang Bacolod. Suno sa konsihal, ini nga isyatibo ang resulta sang ilagin patigayon nga pagsapol kaupod kay Mayor Albi Benitez nga mo mismo ang naghingyo sa iya nga pamunuan sang amo nga programa o kun nga pamunuan ang amo nga programa. Dugang pa ni Gonzales antes pa man ang ila pagpagsapol sa alkalde nagpatigayon na sang inspeksyon ng iya komitiba sa mga flood-prone area sa palibot sang syudad. Kaupod kay Councilor Pausi kay nagkalain-lain nga mga ahensya kag departamento sang gobyerno. Suno pa sa konsihal, ang pagtukod sang Baha Coordinating Council nagatuyo nga makadihon sang komprehensibo nga pagtuon kag solusyon ang karon nga administrasyon angod sa madugay na nga problema sa pagbaha. Kanami man sa amon nga pag-inspection because isa-isa ko tanaw nga ang mga ongoing drainage project dira tubong, no? Ang immediate finding ko gidayon because hindi naman maligar, I am doing this for the past 30 years. So isa ko lang nakalantaw more or less kada ma-identify ko blada yun nga kundi yung gahalin ng problema. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales. Sa iban nga balita lokal, ginkalipay naman ni MDCCI Chief Executive Officer Frank Carbon ang plano sang syudad nga magtukod sang Baha Coordinating Council. Suno kay Carbon, ang problema sa baha ang nagadulot sang dakong epekto sa dalagan sa negosyo, ilabi na sa tion sang tig-udulan kag kon may yara sa mga sulod nga bagyo. Dugang pa ni Carbon, mas labing maayo kung mayara sang koordinasyon ang drainage system project sang syudad kaupod sa taltapan sang DPWH bilang long-term nga solusyon sa mga problema. Ginpasalamatan man sini ang lokal nga panguluan sa Bacolod sa paghatag gilayon sa pag-akto sa mga concern nga ilagin padangat kasunod sang ilagin himo nga pagpahigsapol sa alkalde tinalikdan nga si Mana. Nagpangayo sang pasensya si Negros Occidental Comelec Provincial Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria sa mga voter applicants nga wala maakomodar sa katapusan nga adlaw sang voter registrations subong nga adlaw. Suno kay Ananoria, hindi kinaanda na kadamuon sa mga luyag magparehistro para sa barangay kag sanggol ang kabataan nga eleksyon sa Disyembre 5, 2022. Dugang pa ni Ananoria, ang hindi maakomodar sa mga tuig ang pwede nga makaparehistro sa sunod nga voter registrations may kang tanan sa 2025 nga midterm election. Isa sa ginalantaw ni Ananoria sa pagdamo sang registrants amo ang pagkahilig sa mga pamatanon sa social media, ang pagpanugot sa aplikante nga magkapresentar sa barangay identification o certification, ag ang pagbaton sa mga luyag magsaylo sang ila voting residents. Magluwas sa Comelec office, may ginpahamtang man nga satellite offices ang komisyon sa mga malls agud maakomodar ang mga registrants.
Sa katapusan nga balita lokal, likawan ang mga matawo nga lugar kag padayunon ang pagsuksok sang face mask. Ini ang liwat nga ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Boang Lacson sa publiko matapos ang sunod-sunod nga pagsaka sa kaso sang COVID-19. Sunod sa gobernador sadto pa nagakabalaka na siya nga magsobra naman sa 100 ang kaso antes matapos ang bulan sang Hulyo. Sa datos ng Provincial Incident Management Team o PIMT, nagsaka sa 64 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sa petsa nga Hulyo 22. Ini ang ika-siyam kaadlaw nga sunod-sunod nga pagsaka sang kaso. Padayon man nga ginabantayan sang gobyerno probinsyal ang pagsaka sa kaso sa mga probinsya sa Western Visayas agod madesisyonan kung liwat nga magpatuman sa pagsira sang border. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sa Sa detalye na sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Nanawagan ang Philippine Embassy sa Libya sa mga Pinoy sa capital city sang Tripoli kag sa mga lugar nga nakapalibot diri nga maghalong para sa ila kaluwasan sa tunga sang protesta kag engkwentro sa Al-Farnaj. Sunod sa report sang Libyan Emergency Services, may 13 katawo ang napatay sa away sa mga armado nga grupo sa Tripoli. Sa isa ka public advisory ginpahayag sa embahada nga wala pa sila sa nabaton sang anuman nga report angod sa Pinoy nga naapektuhan sa kinagamo. Padayon man ang pagmonitor sa embahada kag preparasyon para sa pagbulig sa mga Pinoy nga mahimo maapektuhan sang gamo. Sa naibaluan nagsaka ang tensyon sa sulod sa pila na kabulan matapos nag-away ang duha ka mga prime minister sa Libya kung sino ang mas mangin gamhanan. Sa iban nga balita, national ginveto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang hagna nga tuyo pabakuron ang Office of the Government Corporate Council o kun OGCC. Ginpayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga madamo sa mga probisyon nga wala nagustuhan sang presidente. Kagay na lamang ang sobra-sobra nga bayad kay incentive sa mga empleyado kag mga ginhire nga abogado. Bulan sang Mayo sang ginpasar sang Senado ang bersyon sang hagna kag bulan naman sang Hunyo nagligid nga tuig sang ginpasar ini sa Kamara.
Ginalantaw nga may pagnubo sang tub-tub 2 ka pesos ang presyo sang diesel sa masunod nga semana. Sa pagbana-bana sang oil industry, may pagnubo sang piso kag 60 sentimos tub-tub 2 ka pesos kag 10 sentimos sa kada litro sang diesel. Samtang 10 sentimos tub-tub 60 sentimos kada litro naman ang iganubo sa gasolina. Kag piso tub-tub 1.50 ang pagnubo sa presyo sang kerosene. Ginpahayag ni Energy Director Rino Abad nga nagapabor sa karon ang panahon tungod sa sunod-sunod nga rollback. Apang nagpahanumdom nga ini ang mahimo pa nga magkambyo. Pahayag sa Commission on Elections sa CONCOMELEC nga may dako nga impact ang postponement sa 2022 nga barangay kag SK election sa ila preparasyon para sa 2025 nga midterm election. Apang ginpasiguro ni COMELEC spokesperson John Rex Laudianco nga handa ang poll body nga magsunod sa nga mapasar nga lagi nga nagapostpone sa eleksyon. Suno kay Laudianco, kalakip sa mahimo maapektuhan amo ang mga naka-schedule na nga electoral exercises nga mahimo iga-reset o kon i-reschedule. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:26. Inyo ginpamatian ang kapugusan nga detalye. Inyo ginpamatian ang kabusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karong adlaw Sabado, Hulyo 23, 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!